bago nga India variants ng COVID-19 na detect sa Pilipinas. Department of Health 6 nagpahayag nga wala pa ini makasulod sa Western Visayas. Si John Sala nakatutok. Nagapabilin sa ikaduwa nga pwesto ang pungsod India sa may pinakamataas nga COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan. Sa pinakauli nga COVID-19 bulletin sa Johns Hopkins University in Medicine Coronavirus Resource Center, 22,992,570 na ang kaso sa nasambit nga pungsod. Sa piyak sa travel ban nga gidapatuman sa Pilipinas sa mga naghalin sa pungsod India ukon may travel history sa mga pungsod. Naka-record na sang duwa ka kaso sa Indian variant o kon variant B1617.2 ang Pilipinas. Ang duwang lunsay OFW kag naghalin sa Oman kag United Arab Emirates. Palaligban sa karon sa DOH bangod ginapahayag hindi epektibong vaccine batok sa ining variant. Wala mo nga ito na vaccines kung tanaw mo, paligin na siya, design na siya para sa COVID-19 lang. Sakto naman, Dr. Glenn, na pinabatuan niya. That's why. Ginpatag naman ni Dr. Rote nga hindi na bagong ining variant bangod sa nagligad pang atuig ini na-detect. So far, luckily, at least sa Region 6, wala kita case. Samtang nagpanawagan naman sa publiko ang Regional Interagency Task Force nga likawan aning mga mass gatherings kung may mga matambo nga mga taga-iban nga lugar, ilabi na ang padayon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Upuod kay Cirilo Duque, John Sala, 1 Western Visayas.